iyagin looban. Ang panyo nga may sinurakan, gisulong ni Inday kay may na sinahan. Ang nasisinahan, ang nauritan ni Inday, tumulaan sa nga waray katuban. Ang panyo nga may sinuratan, gisulong ni Inday kay may na sinahan. Ang nasisigahan, ang nauritan ni Inday, tumulaan sa nga waray katuban. Sekreto ang ira kahuli, insulod ang kwarto, ang sinulod-sulod, ang tiyang linumo, ang siksi nga mermi, iniya